Ang aton Diyos, Diyos sang misyon. Kagini ginahatag niya nga mga obligasyon buluhaton sa aton. Gani sa matapos naton ini nga buluhaton, ang padya nagahulat sa aton nga nagahimo sa sini nga buluhaton. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon o kon pagsiding sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Isa ini kay Ilonggo o kon hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo permi nga host sa sining programa ang Pagtuon Subong. Ari ang akong duwa ka mga resource persons. Permi na ninyo sila makita diri mga kauturan ang akong unang ipakilala sa inyo. Siya ang aton senior church pastor diri sa aton iglesia, diri sa CPAC, wala sang iban, si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, may adlaw sa imo. May adlaw pastor kag mga adlaw man sa aton mga kauturan kag sa mga nagapamati kag nagapadayon sa paglantaw sa mga programa. Yes, thank you gid Pastor. Ikadua na akong nga pakilala sa inyo mga kauturan. Mas sunsun permi na gid ninyo siya makita. Kay ning aton leksyon sa sining trimestre is about mission. Mga kauturan, doktor siya, nag-graduate siya sa pagka-doktor sang mission, Doctor of Mission. Kag isa siya sa aton nga mga professors diri sa School of Theology. Wala sang iban si Dr. Pastor Rafael Carado. Pastor, mayong hapon sa imo. Mayong hapon man, Pastor Delbert, kag sa tanan naton nga mga utod nga nagapamati, amon gid kamo ginatamyaw, kag mayong adlaw gid sa inyo, kag maayong nga pagtuon sa aton leksyon. Yes. Arin na kita mga kauturan sa ikatrising Sabado. Ang title sa atong leksyon, The End of God's Mission, para sa Disyembre 23 to Disyembre 30. Apang sa hindi pa kita mga kauturan, magapadayon aton na iduko ang aton mga ulo. Sa siningation, salamat gid Ginoo sang imo kaayo, sang imo nga pagmando, sang imo nga pagiya, sa amon nga nakadangat kami sa siningation. Amon ginatugyan ini nga pagtuon sa imo Ginoo, kabay pa nga panalanginan, mapakamayo ang amon nga nagaplamati, ang amon nagatanaw, kag kami nga tatlo Ginoo, kabay pa ngang balaan nga espiritu magadihon sa amon mga panahon. Upod sa mga katawan sa likod sang camera, si Sir Rodel, si Sir Dan, natugyan namon ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Yes, mga kauturan, ari na kita. Akon pangabayon si Pastor Delbert sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa ikaduha nga Pedro, kapitulo 3, versikulo 11 kag 12 nga nagasiling, sanglit initanan nga mga butang or sanglit initanan nga butang tunawon sa among bagay. Ano bala nga sari sang tao dapat manginamo kamo sa balaan kag Dios nun nga mga kabuhi. Nga nagahulat kag nagapadali sang pag-abot sang adlaw sang Dios nga banggod sini ang mga langit magahingalayo kag matunaw kag ang mga kasangkapan matunaw sa kalayo. Yes, amen mga kauturan. Ang aton nga leksyon, Doc Rap, Pastor Delbert, is generally taken sa libro sang Bugna o kung sa Cebuano pinadayag, Revelation. Kag aton masapuan diri mga kauturan nga inigali ang hindi lang gali ni apocalyptic ang book of Revelation. Hindi lang gali ni about prophecy. This is also a book of mission, and that's it. So daw na kibot ako nga amo gali na. So
at least si Pastor Dr. Rafael Mga Kauturan Carado, tungod ang iyang concentration is mission, most likely natunan niya ni or this will be an added insight sa iyang pagpalinton o kung pag-share sa iyang dissertation or sa iyang hilig mga kauturan sa ministry is about mission. Pastor Rap, ano pa gid ang aton matalupang na dire? So diri sa aton introduction, aton makita mga utod nga ang aton sadsaran nga teksto nagahatag sang palamangkutanon no nga ano bala ang aton karon nga mga ginapanggawi no samtang kita nagapaabot sa madali na lang nga pagbalik ni Kristo. Ini isa ka warning kag isa ka pagpaandam sa aton no nga sunugon ang sang Dios ang ini nga kalibutan. Kag is in a form of judgment kag ang aton leksyon naghambal nga tuyo gid iya sang Dios nga makaupod kita niya no kag gamiton man kita niya sa iya nga iglesia sa pag-prepare man kapag gahatag man warning sang iban pero again ang aton teksto ang naganahan ko kay ang Dios way nagapilit ang Dios nagahatag gid sang kagawasan sang tao sang pagpili. Yeah, kaya amo na ang aton nga intention of doing God's mission. Yes. Hindi kita gapilit, but we just present. Yes. Oh, tiara na sa ila. Pero ang gusto sa ginutani nga aton ninabatunon. Yes, Pastor Delbert. Yeah, Pastor, dapat tani ang tagsa-tagsa makaabot sa pagdesisyon pabor sa kampo or sa kabuhi. Sa baylo sang sa pihak nga side. Gustuhon taman kag sa hindi matapos gid may katapusan gid so gani kinahanglan ta nga magdesisyon to which side kita mapabahin. Okay, thank you gid. That's mga kauturan ang aton nga dapat nga matun-an sa sining nga semana. Ari kita sa Sunday Revelation, God's last day mission. Doc Rap nag-mention diri about Christ, the faithful witness. Yes. Tikon kita saksi, we are doing God's mission. Ano hindi ang madalom-dalom sini nga mga punto man? So, mabasa naton ini no sa mga pipila ka mga bersikulo sang unang kapitulo sang bugna. Yes. Kag ini makita naton ang ginasugid ni Juan sa aton no nga ang nadawat niya sa context, ang nadawat niya nga mensahe nga mission hindi ini nag-original lang gid sa iya no ini nga mission sumala sa kapitulo 1 naghalin ini siya sa Dios kag ini ginpadayag didto sa kay Jesus Christ sa Son no sa May sa Son then Holy Spirit through the angels and kay Juan. So this is a channel of divine revelation meaning ang source sang mission pastor ang Dios gid no ini nga mission again gusto sang Dios nga ipabatyag diri nga siya mismo faithful sa pagpadala sang iyang bugto nga anak bilang faithful nga witness. Yeah, witness. No? Kag gusto niya man ipabatyag diri sa bugna nga ang iglesia ang propeta nga iyang gipili nga si Juan naging faithful man nga witness kag ang iglesia nga sa diin gin-address ining bugna gusto man i-remind sa Ginoo nga kabay pa nga maging involved man sila kay primarily gi-address ini sa 7 churches no sa iglesia gid nga primarily sila pakig-isa dira sa buluhaton sang Dios. Yep. Kag maging faithful man nga mga misyonaryo hangtod sa katapusan. Yes, and that's correct. Pastor Delbert, may ikatugda ka sa sidi nga punto nga Christ as a faithful witness or you have another point? The book of Revelation, Pastor, gusto ko i-emphasize permi nga ang libro sang bugna kang bisadamo sang nahadlukan kon libro na sang bugna ang aton talakayon sa verse 1 nga daandra siling niya ang bugna ni Ginoong Hesus, the revelation of Jesus Christ. So si Kristo amo siya ang sentro sang libro sang bugna kag ang focus kag ma involvement man sang amay
He is the eternal one nga gi-describe. Kag ang balaan ni Espiritu, He is the Holy Spirit, or gi-symbolize siya sa libro sang bugna sa 7 candlesticks. So ang presensya sang balaan ni Espiritu sa pagpanaksi sa iglesia, halin pa sang pagsugod sa iglesia all throughout hasta matapos out of the 7 churches in sa dagkalain-lain nga kapanahonan. So si Kristo amo siya ang faithful witness, gin-describe siya sang bersikulo 5. Tungod kay ini nga kalibutan tinguhaan ni Satanas nga ang kunon nga iya. So si Kristo ya amo ang nag-angkon sa aton paagi sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo, bisan pa sa paagi sa kamatayon, and the shedding pagpaagay sa ikaugalingon nga dugo sa pagkuha sa aton guilt and shame. Yes, and that's correct. Sa Revelation 1:6 nag-mention dira about God's people. Okay, nga ang mga katawan sa Ginoo will be considered God's priest, among ni kingdom of priest. And then another point is another idea of mission is restoration of God's lost image in man. Pastor Rap, may ara kas na i-komentar nga mga punto. Amo ni ang ginahambal man sa aton leksyon, Pastor, no, nga kung gusto kita magsulod dira, mag-join sa mission, we need to be part of the royal family. And to be part of the royal family, sumala sa aton leksyon, kita kinahanglan tanan mahimo nga mga pari, no? Mga sacerdote. Mga sacerdote, no? Mga sacerdote. And then kung tungod tungod kay isa ka na sa mga sacerdote, may ara ka katungod sa mga buluhaton sa gingharian. Yes. Okay. So, do isa ini ka kanami bala nga mga hulagway, no? Daw analogy sang isa ka gingharian, ikaw naging hari nga or naging part ka sa gingharian, hindi ka abi ka exercise kung ano ang ara sa gingharian kung hindi ka maging part dira, way ka naga serbisyo dira, way ka naga panginabuhi dira, way ka naga-enjoy dira. So same with the church sa gingharian sang Dios nga kinahanglan maging membro kag maging part ka, no, sa buluhaton ni Kristo kag buluhaton sang Dios para ikaw man mahimo nga part man dira sa yan. Amen. Royal Yes, Pastor. Kingdom. Gusto ko lang dakpon, Pastor, ang punto ni Pastor Carrado nga maging part ka sa ginharian. Yep. But silingon nga magawi ka suno sa sinaman nga ginharian. Okay. Kag ang function sang priests, ano ang function bala sang sacerdote? Ang function sang sacerdote amo ang sa pagpatunga sa Dios Amen. Sa tao. So hindi lang kay kumumembro ka, wala ka sang katungod. Wala. Why ka responsibilidad? Wala ka sang responsibilidad nga i-connect nimo to or magpatunga ka didto sa isa ka makasasala pakadto sa Ginoo. So every member of the church, ang tanan nga membro sang sinaagin harian is the priests. That's a privilege because there is honor, there is royalty, and then there is a responsibility nga kita manging pare. Yeah, and that's correct, Pastor. Nga ang trabaho sang priest, labi na sa una sa panahon sa mga panahon sa sanctuaryo, nga ang priest is the mouthpiece of man to God, whereas the prophet is the mouthpiece of God to man. Halin sa Diyos ang mensahe, yatag sa propeta, yatag sa tao. Pero ang tao gusto magistorya sa Diyos, pinagi sa sacerdote. So, ang aton role karon, once we become a witness, ang aton nga isa sa aton mga roles is to be a priest. Nga mangin alagyan kita, mangin conduit kita sang pagpakamayo kag pagpasaylo. Ang main target gid is restoration of God's lost image in man. Amen. Pastor Raf, ano ya ang three angels message? Ano nga ang na-include na as part of God's mission to witness? So, ang three angels message no ato makita sa Revelation chapter 14, no? Kapitulo 14 sang bugna. Pero sa wala pa na saysay sa aton ni Juan ang Revelation chapter 14, aton i-establish ang background nga ang
natabo sa Revelation chapter 12 gin una anay didto saysay ang great controversy story. Diin nagsugod gid bala ining away nga kinanglan ang mensahe sang mga manulunda, no? Kagagin insert man dito sa chapter 13, no? Ang buluhaton ni Satanas ilabi na gid sa kining gitawag nga mananap nga mapintas sa Bisaya, ano na sa Ilonggo, sapat nga mapintas. nga mapintas, no? Sapat nga mapintas. Nga sa diin magiging counterpart nga nagapanawag man nga ang tao magapalapit man sa iya. Kaga later on naghambal ang Biblia nga ang mag-worship dito sa sapat pag silutan. So karon in that context nga, in that great controversy context nga ang tao ining kalibutan angkon ini ni Satanas kag later on ini nga kalibutan daw ang tanan nga mga tao diri sa kalibutan daw ang kunon man ni Satanas nga kag kung hindi sila maghalin dira kay Satanas silutan, then magsulod na dayon ang ginatawag nga three angels message. Amo ini ang ginatawag nga by the way, usually ang pinagigka ginatagaan ni Francis Doc is ang ang first angel's message. Yeah. Dira ang content, no? Ang content sang mensahe, which is the eternal gospel. Sining sa leksyon amo ini ang central to mission and God's mission, which is to save, to tell people all over the world, tanan nga mga tao sa kalibutan, nga makaibalogid sining gospel, no? Yeah. Before sila pagatagaan og judgment, before sila silutan, sumala pa, kung hindi gid sila maghalin dira sa pag-worship sa beast sa Revelation 13. Yeah, nag-mention ka Pastor Rap nga ang first angels daw amo gid ang gintagan. Dako nga emphasis. Yes. Wala man nga sila nga wala kuan ang mga second and third. Pero ang punto dira nga at least amo gina ang mensahe nga amo gina ang aton ginakuan sing dako nga emphasis about God's mission. Okay, worship, yes. Okay, yeah, go ahead, Pastor. Kaya diri ang content, no? Kung kuan siguro ginamemorize man ni sa aton mga kauturan, ari diri ang content sang everlasting gospel. Nga ipadala ang everlasting gospel kay the judgment is coming. Pero sa dili pa moabot ang judgment, ang content sang gospel is to call people, pagpanawag sa mga tao to worship. Sa mission pastor nga side, siling pa sa mga isa sa mga scholars nga why mission exists? Because worship does not. Okay. Amo na nga as long as ara pagid ang need of worship sa sining nga kalibutan, mission will go on. Mission will go on. Yeah, mission Gospel need to be preached. Samo na siya ang panawagan simbaha ang Ginoo nga naghimo sang langit kay sanduta. Yes, Pastor Delbert. Pastor, salamat kay Pastor Carrado. Gin-set niya ang context, ang background. Ang isa ka sorpresa sa akon diri sa Bugna Dusi nga ang kaaway gali mas nakabalo sa kung ano na lang ka short sang time. May ara kita. So hindi lang gali kay kita ang gatuon. Kundi ang kaaway mas nakabalo siya kung ano kadako ang panahon niya. So kag ang sentro sang mission sa iglesia amo ang iyang nga mensahe, which is embedded siya sa three angels message. Kag damo na nga mga pagtuon naton sa sa Book of Revelation. Kag ako pastor kun ako ya pamangkuton nga kung ano ang revelation in just one word to summarize, it's about worship. Okay. Yeah. So kanami isang punto mo kay na akon ibalik liwat nga ang problema worship. Wala ga worship ang mga tao. Yes, that's why there is a need of mission. There is a need of witness to call them to worship the God, the true God who made the heavens and the earth. And that's the point. Yan. Pastor Delbert, balik ko sa imo. Ano niya ang sa Tuesday? Final crisis. Ano niya ang mensahe diri?
Sa final crisis, Pastor, maabot gid ang panahon nga kinahanglan magdesisyon ang isa kung sa diin siya nga kampo. Sakay sa tanas ba o kung ari siya sa Ginoo. Pero ang emphasis naton diri is ginasiling niya diri nga ang aton nga three angels message can be labeled as pwede na to tawgon nga amo siya ang present truth. Pero there is no such variation, wala man siya gyapon sa naglain dito sa gospel. Kaya kung kaisa sa church, sa iglesia, may mga kauturan kita nga komportable sila sa gospel lang kami. Hadlokan kami to sa bugna. May mga kauturan mga sila nga ati we lost our identity kay wala naman to sa bugna, ari lang tadi sa gospel. But in doing mission, sa ako lang yung pag binagbinag pastor, in doing mission, there is no difference between sa tunga-tunga sang Great Commission and the three angels message. The same thing. Nga gina-emphasize sa aton iglesia. Yes, and that's correct. Simple lang gid ang present truth nga ginatawag is the same truth halin pa sang beginning. Kaya ti ang Ginoo wala iya galiwat mo. Oh, God is immutable. Wala ang iyang ang truth ang kamaturan sa una. Ang kamaturan karon masiling naton nga damo sa kasiling mo nga lain na ang kamaturan karon kumpara sa kamaturan sa una. Yeah, but nevertheless wala mga kauturan changes. Yes, pastor, ano pa gid ang imo nga maamot diri sa aton nga Tuesday nga election, the final crisis. Ang title no nga Final Crisis, yes, I agree nga same gospel kay ti everlasting gospel, commission, ang gospel commission kag ang present truth ginatawag diri gospel commission kag ining messages diri sa Book of Revelation. However, ang kalainan diri para sa akong pastor is ang word nga final. Crisis kay Final. the Book of Revelation is eschatological, no? May ara siya nga eschatological in nature, nagaisgot ini sa mga butang nga may tabo sa umalabot nga mga adlaw, no? Sa labi na gid sa dili pa mo walapit na lang mag-abot si Jesus Christ. Kag ang aton leksyon nagambal nga ang konteksto sang ang konteksto sang pagpanawagan nga mag-worship may ara-abi nga power man nga nagapanawagan man sang worship. So kung ang Ginoo nagapanawagan nga worship me, worship the true God, meaning it is just a counterfeit, no? Nga may counterfeit siyang panawagan man kay may gahom dito sa Revelation 13 nga nagapanawagan man nga worship the beast. No, worship the beast. Ining nga beast siling pa sa aton leksyon sa ulahi hindi na magarespeto sang konsyensya o freedom of conscience ang tao. Time will come nga gamiton niya yang iyang power, iyang authority nga mag-compel. Compel ang tao sa pag-worship sa iya. Therefore, siling pa sa itong leksyon, there is really a need. Kaya may crisis ng makabot. Tungod sila nga crisis nga, ang tao, later on, sa Bisaya, pugson or ano na sa Ilonggo ng pugson mangyapon, no? Pugson sa pagsimba. Piliton. Then, amo na siling bala nga sa aton leksyon last time mga bahala na hindi sila magpati basta kay klaro ang pilianan dara sa ilang pili sila at worship sila sa beast, survive sila sa sininga kalibutan or worship sila sa Ginoo although mag-suffer sila sa wrath of the beast but later on in the last days final crisis makadawat sila sa judgment nga halinman sa Ginoo, wrath of God or wrath of man, no? That is why, Pastor, gusto ko emphasize nga ang Biblia, labi na diri sa last days, sa final crisis, naggamit siya sa word nga loud voice, loud cry. A loud cry. The message must be preached in a loud voice and in a loud cry. It tells us the urgency of the message. Because time is short. Amo ni siya ang punto gid sa Book of Revelation. Sa bugna nga time is short. We don't have much time. And we are now even at the time of the end. Yes. So we need to do the mission. Okay. That's why amo na you have some more, Pastor. Okay, Pastor. Sa sininga punto sa sininga hapon nga ang sentro sa final crisis amo man gyapon ang karakter sang Dios. So at least mabalaan kag matanaw sa mga tao bago sila magpili ang kinaiya sang
sang Dios. Kag mapakilala man mismo sa pihak nga kampo nga sa pihak sa ilang mga pagpili ang Ginoo ya gyapon maayo, malulo, kag gusto niya ang tanan makadangat sa paghinulsol kag sa iya nga ginharian. Okay, and that's correct. Ari na kita sa aton Wednesday and Tuesday and Thursday, success and mission. Eventually, mga kauturan, ang plan of salvation matapos. Yes. Ang mission is part of God's plan of salvation. So eventually, ang aton pag-mission matapos. Okay, kaya ang mission, mga kauturan, ang part sa aton nga mission, amo ang pag-restore sang lost image sang Dios sa tawo nga nadula dito sa Hardin sang Eden. And then, ang aton nga leksyon sa Wednesday, mention about success in mission. Ang pampamangkot diri, how do we measure success in mission? And how do we acknowledge nga mission is already successful? Pastor Rap, do you have some idea? Yes, Pastor, may ara nga mga gitawag nga measurable kag immeasurable nga mga aspect sa mission. Sa no? mission. When it comes to number of people, may ara nga mga population count, no? Pila ang population. Let's say localize lang nato, no? Pila ang population sang Murcia, no? Pila ang nakabati na balas ang mensahe sang diri sa Murcia. So with that, measurable siya. And kung medyo taas-taas ng numero, makabalta daw successful Daw game. successful game. Sometimes magwali ta, tabotismo, makabalta daw success, successful sa crusade. No? But ang atong leksyon, Pastor, nagambal nga discipleship. Making disciple. We don't only rescue people kag ibutang siya sa higad, no? Kay para nga Maluwas. safe na siya dala. Save niyo. Okay? But rather, tuduan ta ining tao nga magtabang man nga mangwa man dito. Hindi busy ako kung sa kapal busy bala. Yeah, oh. Busy ang panag-on. Damo sang rescue honti kinahanglan Damo damo. no. So ang pinaka-goal nga ining tao nga gin-rescue ta, Mabulig. makabalo man magbulig nga mamuha man dito mag-rescue. kag maging part man sa Okay. atong buloton. And I believe this is one of the goal nga success ng mission. Pero kung akong ibalik ang punto ko gayon na, Pastor, is kung ako pambalon diri as long as worship exists in the heart In of the heart. every individual, and that worship just naturally result into discipleship and reaching others, mission is successful. Successful. Yeah, wow, kanami. Yes, Pastor Delbert. Yeah, I love that point ni Pastor Carrado, Pastor, no? So long as there is worship in the heart of an individual, maging successful. Pero ako, as a district leader, Pastor, kung kisa malantaw ka sa mga punto nga kung kaisa ang aton pag-mission as a church, kung kaisa highly institutional or institutionalized, structured. Kung kaisa hulat pa ang mga kauturan, basta kung wala man sang schedule magwali, wali. Kaya di hulat pa sang schedule or mga pa budget or whatsoever. Sometimes our focus is measurable aspect, and we focus on processes. Pero kung kaisa may mga lain-lain man nga method, pero at least ang focus ng Ginoo sa aton. Kaya nga sa akon lang, kung magpakigbahin ta sa misyon, ikaw mismo mapasiguro sang Dios nga ang kinaiya sang Dios madihon dira sa imo. Samtang ikaw nagabulig digto sa iban, samtang ikaw digto nagkadto. In fact, sa libro ni Ellen White sa Christian Service, wa isang makasali, wa isang makabulos sa imo kung ikaw gidya ang maghimo digto sang misyon sang Ginoo. Yes. Aside pa mo, may ari man din nga punto nga kwan sa atong eleksyon. Nga ang mga disciples of Jesus, aton pa ato bala, kanami ito sa imo nga analogy, Pastor, sa imo nga example, sa imo nga model, nga kita mangluwas, dayon ang aton nga naluwas, hindi lang kay butang naton, dira magpungko na lang, kundi sila man, mabulig man pagluwas, kag amo na it will go on and on, amo na ang mga punto. Kag ang leksyon nato naga-mention man nga ang success ng mission win these people.
okay, will be true disciples kag nabitrot sila. In other words, nasaad sila, na kagunan sila, napakigsaad sila sa bana, sa bride, nga sa man sa groom nga coming, nga si Jesus Christ. So there is already a contract between these people, and that's one way of measuring success as well. Nga when there are already a lot, and then at least ang halos tanan nga mga tribo, tanan nga mga nasyon sa kalibutan had been already preached. And that's why. Dami na punto, Pastor, Yes. nga na-betroth. Nga at least na-betroth na sila. Kay sa Hebrew marriage, once na-betroth na sila, that's the time nga they will work on the purification. More Yeah, on purification. Seeing to it nga ready sila pag-abot na Yes, sa panahon sa nga panahon. maging isa na gid sila Yeah. sang iyang bana. Yeah. Kaganami isang punto mo na hindi ko malipatan nga ang isa kabay nga napakigsaad na Yes. sa sa iya palamanhon ang iyang buhaton para pagpreparar sa iyang kaugalingon. Wala na siya sang ibang dapat mga buhaton. Is just to make herself ready for the coming of the bride. Yes. Yes. Right. That's it. Mission complete, Pastor Delbert. Yeah, Pastor. Kompleto na, tapos na. Ginlaragway diri sa Bugna, Kapitulo 21, versikulo 1 hasta sa 4. Ang nanamian ko di kay wala na ang sala. Gin-establisar na sang Dios. Akong gusto i-emphasize ang verse 3, kay ang Dios upod na sa iya mga tao. Yes. Kag ang iya mga tao upod na sa ila nga Dios. That's the point. Para sa akon, paaman na lang ni ang kabuhi nga wala katapusan. Yeah. Paaman na lang ni ang waay na sang kamatayon, waay na sang paghibi. So long as ato na sila upod sa Dios, ang trono sang Dios, ato na upod man mismo sa iya mga katawhan. So gin-establish niya na. Hasta sa verse chapter 22, maga-idom ta, pangabuhi ta nga waay na sang sala sa bagong langit kag bagong luta. So ang intention at tinutuyo sang Dios natuman kung anong tinutuyo ito tani pagtugas sa aton, natuman sa pag-restore or sa pag-luwas niya sa aton sa paghimo sa bagong langit kag bagong luta. Yes, wow mga kauturan, kadami sa mga punto naton nga pang wala na kita gid panahon. Ako na lang i-request si Pastor Caraduona sa iyang mga punto sa Thursday and then ang iyang last take as well, Pastor. Well, diri may ginisgutan diri mahambal lang ko gamay sini Yeah. rich and unrich group siguro mabasa man natin ninyo ang aton leksyon kung ano ang definition sang rich and unrich group o people group kay amo ni karon ang trend no sang isa sa mga basis no nga ginakwinta na ginalantaw nila kung naabot na bagid na natapos na magid ang misyon no na-complete na magid ang misyon. To count whether may ara na nga ga-exist nga mga grupo sa Kristiyano nga kaya na nila suportaan ang ilang misyon nga wala na sila ginasuportaan sa gawas no amo nang tawag nga rich na. Pero kung wala pa gani unrich pa ang people group no. So akong gin-check kagaya na pastor may ara kita nga ginatawag Joshua project no amo ning ginagamit sang mga missiologists maglantaw sang development. Kag ila na identify nga sa kalibutan tibuok kalibutan may ara 17,286 ka people groups kag nagatag sila statistics nga ang unreached sina is 7,250. Wow. So medyo sobra-sobra na sa tunga ang rich people group. So when it comes to the success of mission mambalta na-complete ang mission na sobra na sa katunga. Yes. Ang measurable. Tawag nila measurable mo, no? Kung magkanto man sa population, ginahatag man nila ang population nga today ang kalibutan may mga 8 billion ang population kag 3.4 sina wala pa na reach. Wala pa na rich. Wala pa. So more than half gyapon. So more than half lang yapon ang na-reach. So praise God, ang trabaho, ang buluhaton sa Ginoo mag-progress. Mga progress. And we are looking forward mga kauturan that finally, ang mag-abot ang tion nga pahuway na kita
sining mission plural kining pagpangrabaho pero siyempre ang mission singular kana balang relasyon naton sa Ginoo, Yeah. ang pakig-upod naton sa Ginoo. I believe at ang bal nimo Pastor T matapos gid bala. Pero for me, I believe ang relasyon tayo sa Ginoo, it will be forever, Yeah. established. Yeah. And we can be one with God until, everlasting. Amen. Yes, correct. Yes, Pastor. Sa mga kauturan, only God and the righteous will exist. Mula na sila mag-exister all throughout eternity. So, sa katapusan, ang sala, ang yawa, madula na siya. So, kinahanglan sa pagkakaroon, the challenge is, mangin priests, mangin sacerdote kita sang Ginoo, kag magadala kita sang maging taytay kita sang Ginoo para sa isa ka nagakinahanglan. Kag lastly, ang pinaka-importante ditanan is sa nasiling ng Pastor Carado, kita kaupod sa Ginoo karon kag sa palabot. Yes. Amen. Mga kauturan, maabot kinang panahon nga matapos ang atong mission. Amen. Pero ang hambal kina ni Pastor Carado, ang hambal ni Pastor Delbert, as long nga ang mga tao wala pa nakatalupangod sa pag-worship, pagsimba sa matuod nga Dios, ang misyon magapadayon. So mga kauturan, ato ni na ipangamuyo nga everybody, if not all, at least majority of the people, everyone will be reached, every nation, every tribe, every tongue, ma-reach mga kauturan, so that mission will cease and we will go home sa balay sang Ginoo sa wala sing katapusan. Sa hindi pa si Pastor Carado, sa liwat akon gyapon ginapasalamatan ini si Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, Doctors Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso, Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, John and Goldie Joligi Jr., Ido and Femidon Vandes, Alex Fihidero and Ma'am Gina Fihidero Ilumer, kag ang mga pakaisahan ko nga mga Marlene, Jimmy Inalitreño, and then kahinablusan Marlobel Hirota Lurin. God bless you as you continue supporting our mission. Yes, Pastor. Magapangamuyo kita. Amay nga balaan nga amo ang tag-iya sang or source sang mission nga amon gina-enjoy karon tungod sang grasya sang Dios, naging part kami sini kag nahimo kami nga isa ka mga magbubuhat sa sini nga panahon, labi na gid sa final crisis, final day, final event nga imong ginatagna diri sa bugna kabay paamay nga kami nga tanan pud sa tanan nga mga kauturan magapadayon sa pag angkon sang mainit nga relasyon dira sa imo para kami makahimo sa amon misyon sa ning ulahi nga mga adlaw. Yes, sir. Panalangin ang tanan nga mga sponsors sa sining Yes, programa. Yes, Hangtod nga sa sunod naman nga trimestry sa amon leksyon ini nga programa padayon nga magadulong sa mga mainit nga diskusyon dira sa mga kasing-kasing sa mga kaiglesiyahan sa tibok kalibutan kagapod man diri sa tibok Pilipinas. Salamat gid Ginoo nga ikaw nag-bless kay Pastor Tomado upod kay Pastor Delbert kag sa amon tanan nga nagatuon karon, in Jesus name, amen. Amen.